Kag, sa amon niya pang pa-good vibe sa inyo sining nga weekend. Ililisipon na lang ang mga hanging bridge nga makita sa Negros. Kag kalabanan sa mga malagyo na lang ang mga lugar makitaan. Isa na diri sa may Isabela. Makalilingaw ang magtabok diri ilabi na kun mahangin ang tiyempo. Pero ang pinakamanami sa tanan kay ang pagkaplastar sang Taytay overlooking sa bulkan kan Laon. Lagawan tani buwas ang ining hanging bridge sa tripping ni Romeng. Maraming malabay, may mga liit. Uy! Uy! Para ba? Hindi, mga liit lang. Hindi lang. Ay! Uy! Nagbugto sang bagyo? Hindi mo delikado? Sa kagabihon, masami mga babae ang nagakabutang sa peligro. Gani, ginsuguran sa isa ka grupo sa mga estudyante ang advokasya para matagaan sang kaisog ang mga kasubong nila nga kababayan batok sa mga magapang abuso. Pila sa ilan nangin biktima naman. Ang ilang istorya sa sininaman nga episode sang